Kaag sa good vibes, 400 ka mga artificial reefs ipahamtang sa baybayon sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Sunod sa City Agriculture Office, ang mga artificial reefs ginguyod pakadto sa lawod sa bulig sa mga mananagat. Kag ginapaabot nga mangin bag-o nga puloy-an sa nagkalain-lain nga mga klase sang isda. Isa ini sa mga prioridad nga proyekto sa Bacolod City Government para sa coastal barangays agud na padasig ang produksyon sang isda kag mabuligan ang mga pumuluyo nga nagadepende sa pagpangisda. Sunod sa kay City Agriculturist Maricar Quiro, hindi mahapos ang pag-deploy sa mga artificial reefs bangod sa kabugaton sini kag kinahanglan sang husto nga koordinasyon sa mga apektado nga sektor. Gisilingman ni Quiro nga isa sa mga ginatubang nila nga kabudlayan amo ang manami nga tiyempo sang panginapatigayon ang deployment. Ginsugdan sa syudad ang mga proyekto sang July 25 kung sa diin target nga ma-deploy ang kabugusan nga 400 ka mga artificial reefs sa nagkalain-lain nga mga baybayon sa Bacolod. Kung low tide, hindi kita pwede ka-deploy, hindi kahalin ang atong nga ER sa dalo, sa mahigat sang baybay, di guyuron mo na, hindi na siya mag-float kahit tungod, wala tubig.